Apang ang laban sili nga mga ginatudlo ang mga butang sa iya pangkalibutan kay mga patok-patok ang wala pulos nga suglanon nga wala sa kasuguan sang Dios. Nga amo ang mga patalang sa iya mga sumulunod sa dalan sing kamaturan. Ini sila mga butigon nga manugpatalang sa dalan sing kaluwasan. Nga ang ila dalan palangit ila ginabalabagan. Hagwala ini sila nagandom sang kaluwasan sing ila sumulunod. Hagwala man ini sila nakakabalaka kung ano madangtan sang ila sumulunod. Kaya ang espiritu nga nagaupod sila, espiritu nga iya sang kalibutan. Hakun nga ang ila tanan nga ila ginahandom, mga butang nga iya sang kalibutan. Manggad, gahom, kadayawan, kag mga material nga butang, kag gusto nila ang kunon sa ila kabuhi, nga malipay ang ila lawas. Nga wala sing kabulusgan, sang ila kaugalingon nga lawas sa mga butang nga iya sang kalibutan. Da pareho sila sa mga tanom, nga nagapanambok nga wala sing bunga, nga sila malayagon sa pagpangwarta sa ila sumulunod paagi sa mga patok-patok nga sugilanon nga wala sing kamaturan. Kag nagabindisyon sila sa bautiso sila sa mga patay nga lawas ang ila sumulunod. Ini nga mga manunudlo wala ini nagapasan sang ila kaugalingon nga krus. Ang ila ginapasan sa ila abaga manggad ang mga material nga mga butang sa iya sang kalibutan. Ang ila tagipusoon yara sa mga butang nga iya makita. Kag amo pagit ini ang makapalipay sang ila kaugalingon. Ang kalipay nila sa paghimo sa adlaw-adlaw na bisan ano lang nga mabusog lang ang ilalawas sa mga butang nga gusto nila ang kunon. Ini sila gusto alagaran kag dayawon sang iya sumulunod. Nga bisan pa ini nga manugwali nagahimo sa mga kalautan apang ginadayaw pa sang iya mga sumulunod. Pag amo pagit ini ang makapalipay sang iya sa ila kay ini nga mga tawo nagatudlo suno sa ila tawhanon nga kinaugali. Ang ila sumulunod hindi na magapamati sa matutuod nga pagtulunan kundi nagasunod na lang sa ila kaugalingon nga luyag. Ang magasugid sa ila luyag lang nila nga pamatian, magabiya sila sa pagpamati isang kamaturan. Ang magapamati na lang sila sa mga patok-patok na suglanon. Nga wala sing kamaturan, ang ila hunahuna gingamhan na sang luyag sa ila tawhanon nga kinaugali. Kag wala na sila nakatuman sang matutuon nga kasuguan sang Dios. Kag matuod gid ini nga hindi na gid sila makatuman sini. Ang ginatuman nila ang ila tawhanon nga kinaugali nga hindi makapahamuot sa Dios. Kasing una nakibalo sila sa dalan sing kamaturan. Apang tungod sa manggad kang mga material nga butang nga iya sang kalibutan kadagapalayo na sila sa Dios. Ang ila tagipusoon nabuyon na sa kahakog kag kahadlok kadalok. Ang ila ginbayaan ang dalan sing kamaturan kag ini sila nasiod na sa paon ni Satanas. Kaya hindi na sila makapalo sa siod ni Satanas kag ginatigan na sila. Sa katapusan iula sang Dios ang iya kaakig sa sining mga tawo kang iya mga sumulunod pagkadalon niya sa kalaglagan upod ang iya pamilya. Ini sila nagtala na sa dalan sing kaluwasan upod ang ila sumulunod. Initani nga manunudlo sila ang magatutoy sa mga tawo nga nagtalang sa dalan sing kamaturan. Apang tungod sing dako nila nga mga handom nga manggad kay mga material nga butang kahit sila mismo nagtalang sa dalan sing kamaturan. Kasing una nga ila ginausay. Ang isa pa nga makaladlok ang pagkahulog nila sa kamot sa Dios. Tungod sang ila binuang kay hinubog nga pulong nga hindi mapuslang kay hindi sila magapanaog sa kalibutan sa patay nga magaantos tubtob sa katapusan. Ang ila hunahuna mahigko na. Ang ila pagtuo hindi na mapuslan. Kaya ini sila wala na sing batonon
nga padya halin sa Dios kay ang tanan nila nga pinabudlayan nakuha na nila ini tanan. Sa pag-apot sa hukom ini sila nga manugwali baga pabugal sing ila hinimuan sa atubangan ni Kristo. Kag makatawag sila kay Kristo nga nagapabugal kag nagasiling, Ginoo, Ginoo, sa imo ngalan nagabalik kami, sa imo ngalan nagatabog kami sa ngayaba. Kaysa kag nagahimo kami sing madamong nga milagro, dayon si Kristo makatulog sa ila kag magasiling sa ila, wala ako nakikilala sa inyo, palayo kamo sa akon. Nga nagabuhat sing malaot. Apang sino naman bala ini ang ginapaabot ng mga alagad ng mga kauturan nga pakabat yung kasubong nga yara sa idalam sang altar. Amo ini sila ayan nga manugwali subong siyang panahon nga ginatumod o kung hindi. Amo ini sila ang mga Kristohano ang ginapaabot nga makumplito ang ila kadamuon sing mga alagad kag kauturan nga pagasilutan kag pamatyong kasubong sa ila nga ara sa idalam sing altar. Nga sila makaaguman sing hindi hamak nga kabudlayan, kasakitan kag mga pag-adtos sa ilamagyan sa ila kabuhi. Tungod sing ila dako nga pagtuo sa Dios ay sa ulihi nga buton kay pamatyon man ini sila sa hindi matarong nga paagi. Kasubong sa papamatay sa mga alagad kag mga kutuoran nga ara sa alta dalom sang altar. Agkaron aton ini tukibong kagibaloon kung sino ini sila nga tumuluo sang Dios. Ang siya wala pa nagkari ang anak sing tao. Sa kalibutan, ang tanan nga mga katawan sa buos kalibutan ara sa idalom sing sala. Kag nagahimo sila tanan sing tanan ka klase sing kalautan kag kalainam kag makahuluya nga mga butang. Kag ang tanan nagdalikod na sila sa Dios. Kag kung nga ang tanan nga mga katawan nagpakasala ka nagtalikod sa Dios. Kag ang tanan nagbag-o sa kalibutan tungod sining dako nga halik nga gintuga si mga pintas nga mga pangulo sa duta nga amo ang panahon sang Duarte. Amo ini ang nagpabag-o sang tanan nga mga katawan sa buos kalibutan. Kabisan pa ini mga katawan sang Dios nga taga-Israel pagpakasala ka magabiya kag talikod man sila sa ila Dios sa malabig nga tinuig. Kag hindi sila magatawag sa ila Dios ay sa uli ini sila magabalik sa Dios. Kag sila lang ini nga mga pungsod na nagbalik sa Dios. Kag liwat maginulsod sila sa bugos nila nga tigipusoon. Kag magabalik sila sa Dios na may pagpuasa, paghibi, pagpangasubo, ipakita nila ang buong nila nga tigipusoon ag sa ila pagpangasubo. Hindi lamang sa paggisi sang ila bayo, kag mga panumbalik siya sa Ginoo nga ila Dios. At sila lang nga pungsod sa bugos sa kalibutan nga mga panumbalik sa Dios kay amon sila ang mga katawhan nga mga taga-Israel nga mga pinili sang Dios sa paabuton sing panahon. Nga hingabuton, paantuson, pamatyon sa nagkalain-lain nga klase sing kamatayon, mga matutom nga tumuluo sang Dios. Nga may tanda sing balaan nga espiritu nga handa nila ihalad ag isakripisyo ang ila kabuhi sa Dios. Kay kung mag-abot na ang panahon nga ginasiling, ang makakulugmat nga kangil arang gintagna ni Propeta Daniel kag dire liwat hingabuton kay pamatyon sa bag-o nga panahon ang taga-Israel. Ang tanan nga mga pinili sang Dios sa bugos kalibutan hingabat
hingabuton kag pamatyon. Sa hindi matarong nga pamaagi. Nga ang tanan nga mga matutom nga alagad ni Kristo pagadilawan kung ano kabakod ang ila pagtuos kay Kristo. Kay kung mag-abot na ang tiyon nga ang tanan nga mga katawan sa buos kalibutan, ara na magapaidam sa gahom sing sapat. Ang tanan nga mga katawan nga nagapuyo sa duta, magasimba sa rarawan sing sapat. Ang tanan nga ara sa gahom sing sapat, pagamarkahan sila sa ila tuong nga kamot, kag sa ila agtang. Kaya hindi nga pungsod ng Israel nga mga katawan siyang Diyos, hindi sila hindi sila makaagom sing hindi ha makakapintas nga ila maagyan sa kamot sing sapat. Kaya ini ang taga-Israel nga pungsod, hindi sila magpasakop o magpaidalom sa gahom sing sapat o kung magsimba sa rarawan sing sapat. Tungod sa ila pagbalik sa Dios kag dako ang ila pagtuon ni Kristo sa kay Kristo, pag hindi sila magluhod ka magsimba sa rarawan sing sapat. Kag ining pungsod ni Israel magakaatid ka magadumot sa ila ining sapat nga pangulo. Ag ila gubaton kay salakayon sing madamong nga pungsod na ara sa idalom sa gahom sang yawa. Ining pungsod ni Israel kag pagalibutan sing mga kaaway ang syudad sang Jerusalem. Ang nabilin nga mga katawan sa taga Israel magabato ni sa bugos nila nga kusog. Agod ila pangapinan ang ila pungsod. Sing mga kaaway nga sakop sing sapat. Apang ining mga katawan sa taga Israel nga pinili sang Dios, hindi sila magadaog. Kay sila ginhatag na sila sa Dios. Agod nga sila pagauliponon kag bihagon kag pamatyon sa sinakpan sing sapat. Hag ini ang syudad sang Jerusalem, hindi na magadugay malaglag ini. Kay amo ini ang adlaw sa pagsilot kag pagtuman sang tanan nga ginasiling sang mga kasulatan. Ang sobra nga kalistanan magaabot sa Israel kag ang kaatid sang Dios